Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Isaysay kay Kuya Hil, magkapamati sang imo problema. Sa radyo ipasakop, nakasaysayan mo, iyay drama. Isaysay kay Kuya Hil, may panamyaw na may musika pa. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Kamusta mga suki naton nga taga Palamati mga ka-ES? Kamusta na mga kabiyanan? Kamusta na mga pagpanikay-sikay? Ako naman ang inyo Kuya Hil Andan mga kabiyanan. NYGC, no? Naisyaga YouTube channel. Tananda ng mga miyembro. Kamusta na ng migo ko da? Bati ko doon nagdako na gid na. Oh. Baw, oh, migo, hindi kayo magpatama ka dako. Migo, basi kung madako ka, magamay man ang imo. Ha! Kalain. Kasi taman ka, migo, ka dako. La? Magamay ko nun ang imo nga, ano na eh. Magamay imo tulog. Oh. Eh, nabudlayan ka magtulog. Dapat balance na gidaton nga kadakoon, ha? Para madako man naton giho. Kaya kung tamaan ka kuno kadako, magamay man ang imo giho. Ay, nako mga kabyanan. No. Dari na kita sa mga pamangkot de, bao. Talakayon taning mga pipila ka mga pamangkot, mga kabyanan, dari sa aton ni pagpangalagan. Dari sa aton pala tuntunan. Isaysay kay Kuya Hil. Halin sa kay 235. May bata ako sa pagkadalaga, Kuya Hil Andan. Subong may bana na ako. Gusto sang amay sang bata ako nga kuhaon niyang anak. Ihatag gubla ini Kuya Hil. From 235 gapamatiid ko sa imo, Kuya, sa imo programa. Ano man ang inyong status ni Day? Ano man ang apelido ni sa imo na nabana o kung sa amay sining bata sa pagkadalaga mo? O tanay kompleto mo na lang ni Day para matagaan tas ng tsakto nga sabat. Dason pila na ning edad siyang bata mo? Kay kung magbase kita sa layi, mga kabyanan, kung ining bata mo, minor di edad pa, butang tama pila palang katuig, bata mo abe, ti custody pa na sang nanay. Oo. Ti kung may buot na ya, ti amo na napagdesisyon niya kung maupod siya sa imo o kung kay tatay niya. No? Ti amo lang nagurong matugda kuman sa imo, mentras tanto nga minor di edad pang bata, hindi na siya kadesisyon siya kaugalingon, so custody pa ina sang nanay mga ka-ES. Kung ang bata may buot na, ara na sa insakto nga lugar kag edad kag mga nakadesisyon na gid sa sang iya, so pwede na siya padesisyon kung bala din sa maupod sa imo o kung kay tatay niya. Okay na na, Day, 235.
Oo, sige. Nya sa Don Salvador mga Cebuano, ug Cebuanas po diya, no? Saksak sa Agol. Saksak Sinagol. Ilonggo ug Cebuano po. Oh, kana bang ang Cebuano ug Hilonggo istoryahanay sila Mami Flor? Giagdas ang Hilonggo ang Cebuano asya to. Makaunta anay to. Hambal sang Cebuano, "Uy, di ko makaon anay, oy." Hindi makaon to pala. Di kay ko makaon anay, bala pa ba? Halin naman ni sa kay Arya, may ngalan na gini. No? Halin sa kay Bulldog sang Sagay City. Sila ni Bulldog niya, Kuya Hilandan, may mangkot lang ko sa imo, Kuya Hila. Kag sa inyo ni Mami Flor, Kuya. Kung pwede pa bla ko ka pangasawa, Kuya Hil, kag Mami Flor. Kaya ang edad ko bala, 55 na. Gusto ko na tani mga asawa, galing ba si Madlock naman ko, kasi hindi na kami kaanak, kay 55 ng edad ko. No, ti mga si Bulldog, mga asawa pa ko na Mami Flor, ti ano sa imo. Basta siya malang magasto siya kasal nga abi man. Kung sa imo Bulldog, ang ako na niya mambal sa imo, depende sa imo kung mga asawa ka. No. Imo na desisyon. Sa 50, sa sobra pa lang ni mga 50 nga edad. 55. 55. Mahubin pa man na, makabata ka pa. Kung ang babae nga mapangasawa mo, Hobin pa. mahubin pa, kag may ara pa sa nga tawag nga pamula nun niya. Ang edad abi mga 20. Oo, mga bisan magsobra pa 30 Kuya Hil, Oo. okay pa na. Oo. Pero kung sobra naman 50 ang edad sa babae, hindi ka labo, na. Oo, labo na gid yun, hindi na pwede ka makabata. Oo. Sa pagsilini mo nga pangasawa, wala may Walang nagapulos sa problema. mga asawa. Wala problema. Walang problema na. Oo, kay imo na ya desisyon ng mga asawa. Oo. Pero kung naluyagan mo pangasawa, Oo. imo na kuha nga mga asawa ka, sa Na. ihubin pa man ang edad mo. Correct. Oo, kay Baloka, ang lalaki, makabuo pag yung lalaki, isa mag-edad pa na mga 60. Makabuo pa. Basta, active ba gyapon ang menstruation sa imong nga misis. No? Kung bisan ano sa imo kahubin, kung si misis mo wala na abi menstruation, Hindi atiway na na hindi na kinaya. Oo, ay nag- Pero kung active pa si misis, dason ikaw, bisan 60 pang edad mo, Oo. amigo Bulldog, way problema. Ha? So, kung mamangkot ka nga pwede kang pangasawa, pwede. Basta Oo. ikaw mo lang mabakal bugas nga. Sarangan man lang niya Oo, ang nga. pakabuhi. Ngabi nga pa ba, ngabi nga mapugong kami ni Mami Flor, maikon kami bakal bugas. Anyway, seryoso bitaw, amigo Bulldog. 55, okay pa na. Hubin pa na niya. Pamasya rin ang pilian ng mga tag. Hindi lang po ka magpili sa ng tag 50 ho na. Dalan ta. Oo. Halin sa Line of 20, three, tugtog oo. sa line of 3. Nan. Hingagaw, mentras ang bugas. Tag 50 lang. Oo, hingagaw. O, sige, Bulldog. Pangasawa daw ga. Hindi magkabalaga. Ari pagit Mami Flor. Halin naman sa kay Maymay sang Sagay City, Gyapon. Sila ni Maymay, Kuya Hilandan. Tawagan lang ko kay Maymay. 35 anyos, Kuya. Problema ko, dugay na kami. Mga 10 years na kami asawahay sang ako niya bana. Way gid la kami kabuo, Mami Flor, Kuya Hilandan. Tuod na ko no, Mami Flor kag Kuya Hil, nga kung wala ka mo bata, magmingaw ang inyong pag-opdanay. Kag may tendency nga ang isa ko no, Mami Flor o Kuya Hil, madula ang gugma. Tuod na. Liwaton tang pamangkot Maymay, Mami Flor. Sila ni Maymay, 10 years na sila sa nga bana nag-asawahay. Way gid sila kabuo, way sila kaanak, in short, no? Tituod na bla ko no nga magmingaw ang balay nila kay way sila anak, kag may tendency nga madula ang gugma sang isa kag isa sa ila. Sa imo abi, Mami Flor. Tuod man gay na Kuya Hil. Nga, na mamingaw. Mingaw ang balay. Ang balay kung Pero wala. pag sila nga nasa party sang Gugma. sang gugma. Oh.
depende sa ila nga duha. Correct. O Oo. isa ka isa sa ila magdula ang gugma. Kay kung sa ako lagid, Mm. kung nagahigugma ay kamo, Mm. kadamo man natabo nga asang tinigulang way bata, way man Way man sila nagbinulagay, correct ko. Oo, hindi man singa kuya hil nga singa bulagay kay basi bala ila mata bala ila bot Mabula- singa nga bulagay. Kundi naglagyo ay lang. Oo. Wala man naglagyo ay isa ka isa sila. Wala man, Nagkinunungay mangisla party lang sa nagkinunungay. ila gugma nga duha. Oo. Pero kung tahap sa ng paghigugma nga ginatawag Mm. nga natahap ka nga basi malasay ang bana mo sa imo, depende sa inyo pag updanay kag sa pag istoryahan na inyo nga duha. Actually, kuan man na eh, ning dapat ang paghigugmaan ay may inistoryahan na Oo. kalatabo mo, may Mm. floor mo. Oo, No? may ara sina. Kay una, dapat mangin-open ka mo sa isa kag isa. Mm. No, nga ang wala gid ka mo ginbugayan anak ti. Malay nyo kung hindi pa ninyo swerte, no? Ti 35 ka pa man lang, ti si mister mo, way lang kukbalo kung pilang edad ni mister mo, try lang gyapon pa-check up ka mo bis mga espesyalista ng mga doktor regarding sinabi, no? Pa-check up ka mo. Either kung matabo gid man abe kiting pamangkot yan magmingaw ba lang panimalay. Kung matabo gid man abe nga hindi ka mo makabata, example lang, ay hindi na yan magmingaw ang balay nyo basta ka kung mo nga duwa. kapinagaanay sila nga duha. Sadya na gyapon. Ikaw yung himuon, baby. Sing imo nga Bana Birds eh. Wala? Oh, di ka na si Bana Birds mong himuon, mga baby. Oh, see? Okay. Dasong regarding sa gugma, tsakto na. Direct ko kay Mami Flor. Depende na ya. Kung ikaw nga bana o asawa, baton yung isa kag isa sa inyo, may anak ka mo kag sa wala, basta gahigugmanay ka mo, unungay gig ka mo na. Kadamo na may mga anak galayo ay mga nisla. Ganda mga flow. Oo. Ti Mapiktuhan ng kabataan. Yes. Meaning to say nga hindi balabag sa relasyon or pagigugmaanay may bata ka mo kag sa wala. Oo, Ha? oo. Hindi kina, no? Kay labi na kon palangga mo gid si banahon mo, palangga mo gid si asawahon mo. No need naman ng bata. Ako hindi ko magpati, no? Ano ni May, hindi ko yan magpati nga kung wala ka mo bata, ya madula ang gugma niyo sa isa kag isa. Kaya hindi ka mo matawag nga pamilya. Hindi ko magpati na yan. Mag-asawa ka mo ya mo. Oo. Mag-asawa ka mo mga kabyanan. Nagkataon lang nga kamo ang gin ano sang Ginoo, gin upod sang Ginoo, gin paupod. Kaya nga kamo gid nga duwa. Di ba Mami Flor? Te, ikaw guro, may kung mapatentar ka da sa iban nga ano kay ti. May ara iban nga balo ka Mami Flor, may ara iban nga kung wala sila bata, ma-adapt sila bata. Oo. Ti, ang pag-adapt no problem na. Ha? Ang pag-adapt no problem. Pero ang pamangkot bala, kaya ang gintutukan tada nga pamangkot, magmingaw bala ang balay nga wala sang bata, kag may tendency bala nga pagigugmaanay madula. Oh. So, dili ko ma-focus sa imo gin pamangkot. Una bes, dili gid magmingaw Mami Flor. Basta ka mga duwa may pagsalig sa isa't isa. Kag dili pod madula ang gugma, basta ka mga duwa gahigugma nay. Except kung ang isa madula ang iya pagigugma sa imo kay way kamo anak, pero ang pamangkot da ti sa 10 years way gi kamo ka istoryan na yung duwa. Oo, sa ka nawig na sa pag-upo. So na abi bapatang tabi Mami Flor mag-asawa tabi nga duwa, example lang. Ti mambal ko bi nga ti tiga wala pa man kita bata ti anong tabi ni ti maabot tabi panahon ni magtigulang ta hindi ta ka bata ti maunungan mo pa vlog yapon ko di bla mo Oo, dapat inistoryahan na ikina sila ya. Oo dason ti mambal man to si banahon mo abi nga mambal man abi ka nga ti ikaw yaga ti abot ang panahon nga magtigulang ta bisan way na tawo way ti bata way ta gibugayan sing Ginoo ti handa ka pa blay mag-unong sakon ni magtigulang ta oh di ba Mami Flor ti kumambal ka bi karo nga di pwede kaya ti wala man ta nga duwa bata ti pwede hindi nanta mag-unungay mangita lang ta sing isig partner naton ti kundi buhat sing ganon nga lost ang inyong gugma nga duwa bigaw hindi mayo no pero kung ang gugma nyo nga duwa sana siling tana kung active kag babakod kag nami gid
may Diyos mo lang inyong gugma na ang inyong pagigugma may Ginoo bla. Hindi ang mga muyo sa Ginoo nga bugayan sa bisan sa kabilong nga bata. Pero Mami Flor, kung way gid abe, kung matabo gid naman abi nga hindi isla mabugayan, ang importante da Mami Flor, ang inistoryahan ay nga tunungay ka mga duwa. Pag-inunungay ni. Muna ya, kay man damo kuya kilala nga damo gani bata gabi ng lagay man. Wala man salig sa isa kag isa. Bayaan man nila ila kabataan nagapi ng hinto man. Bisan may bata na mambalway kami bata ya. Sakto gid na. Diba? Nayara na yung nga muna. May gabay pa nga nakuhaan mo sang nakuhaan mo sa pagtulunan ang aton nga ginadiscuss regarding sa sining aton nga sitwasyon sa imo da nga problema nga wala ka mo sang anak. Ari Mami Flor, isa ka masubo nga balita Mami Flor. Grabe subong pagpinatsanay Mami Flor. Gani. Grabe yung pagpinatsanay. Man Kuya Hil. Ang natabo to nga pagpinatsanay mga kabyanan isa sa oriental may isa ka babae gipatay mga kabyanan sa Tubuso may pinatsanay man nga naglatabo. Dason sa barangay Estepania, Bacolod City may bangkay man tong nasapuan mga duwa na kasmana. Ay no, grabing pagpinatsanay subong no. Mugani bala na Kuya Hil nga ako nagapangamuyo gid ko kag nagapamati gid ko sa kada aga sa kay Pastor Joby. Kay Pastor Joby Santillan. Kay man biskan ako bala tuod Kuya Hil daw nagalibog ang ulo ko nga amo na nagakatabo sa aton. My gira. Kalibutan Mayara ko balita to nga nasagap nga isa ka lalaki nagbakal sa Tiangge Pagbakal sa Tiangge, gintulok sa sang tigulang, Mami Flor. Nagsakit na yun niya yan. Tigi, kuhaan niya din armas kag tiniro tong tigulang, Mami Flor. Kaya rason aswang ko no. Gali ka kay abi mo ano Mami Flor. Ara gali siya sa influensya sang drugs. Galain ang panulok. Nagalain panulok niya sa pareho niya. Aswang ko no gali kay adik sigli. Amo na bala no. Do ka simple na lang gid. Amo na balagay Kuya Hil ko tungod ni guro bala sa mga tawo subong nga daw layo na ang pagkahadlok sa Ginoo. Correct layo ano na. Pa damo na ang Ginoo nga ginhatag na para tani talupang dun man sa mga tawo. Ugaling kay daw hindi ko kaintindi sa mga tawo subong nga daw layo kabudlay gid paminsaron Kuya Hil. Amo na gani Mami Flor lingkote kita ya umalagi lang ta diskalibutan. Di dapat siya manawag kita sa Ginoo, masali kita sa iya. Ti karon kung ang aton ng kaugalingon naton sa ligan, wala tayo pagsalig sa Dios. Wala gid Mami Flor. Jutay lang nga singki Mami Flor ato na. Nagdesisyon na sang hindi amo. Kay wala sang pagpangamuyo. Kay man wala kahadlok sa Ginoo. Kay nalipatan na nila ang Ginoo. So isa na siya Mami Flor nga inablang pwede lang gali ni muunta ni. Pero ulihin na ang pagginulson. Kaya mo na gani no may mga nagkakalatabo nga ikaw abi engaged ka sa ginatawag nga ginadumulian nga droga inami lang yung homo pagkadason adlaw nadakpan ka na priso ka ayan makasaling ka nga Lord nga agitugot mo man imo pa ibasulon ng Ginoo kag balo nga ikaw dai naghimo man naghimo desisyon. Mao na gani Mami Flor ang Ginoo di ginato basulon kay Ginoo man naghatag lang yang Ginoo sa aton freedom. Kita yang desisyon mo. Kita ang gapili isang dalan nga aton pagaagyan kag tahakon Mami Flor. Di karon kun ano matabo sa aton sa gipili ta Ginoo basulon ta. Ay kaloy mo sa Ginoo no. So mo na mga kabyanan. So kinanglan subong nga panahon pamat-amat na tabago Mami Flor. Amo gani na bala hindi magita perfecto Mami Flor mo. Kita nga tawo tas pagpakasala kag pakasala man gid ta. Kay hindi ta perfecto kag natawo ta sa pagpakasala. Pero dapat naton man talupang don ang ginhimo sa aton Ginoo sa pagsikripisyo ya sa aton mga sala. Correct. Da man naton tani talupang don nga biskan bala tani nga hindi ta pala simba pero hindi tagid pag-ibulag sa aton kaisipan ang Ginoo.
kinahanglan sa ano nga mga bagay sampiton tagid ang Ginoo kay man kun wala ang Ginoo wala man kita diri sa babaos kalibutan. Amo na galing siling ko, Mami Flor. Kung ikaw nga tawo, mga kabyanan, maayong imo ginahimo sa imo isig ka tawo, mapatay ka, ginahandom ka. Oo. Di ba, Mami Flor? Oo. Totoo ginaya. Oo. Kung maayong imo ginahimo sa imo isig ka tawo, mapatay ka, ginahandom ka. Ginahandom ka. Pero kung malain ang ginahimo mo sa imo isig ka tawo, mapatay ka, buyayawon ka pa. Oo. Totoo ginaya, mga Insakto kabyanan. Oo, insakto na yun. Damihan ka na. Ikaw karon kung kapamati ka sa amon, damihan ka na tuno mo kasi ka tuno kung basi mapatay ko buyayawon ko kay hindi among ginahimo ko. Oh, di ba? Kay makabati ka na kisa Mami Flor. Uy, napatay si amon ni ho. Uy, bisan amo lang to bala nga tao bala nga. Kuan gid ko bala perti ka maayo. Ano nang patay si amon ni ho. Ha? Si ano to? Oo, Mayra. Sakto gina Kuya Hel. Amo na mo kalain. Mapatay ka na amo ni Mayra. Mulayon ka pa. Nakita mo. Napatay lang to. May lain ko to buot siya kay ano ya ko to. Mga muna bla Mami Flor, no? Isa na siya kapag pakwan sa aton bla pagpadumdum sa aton. Nga kita subong aris kalibutan. Pwede man takbalo Mami Flor sa ano aton panahon mo. Oo, insakto na. Waising tao wala kay balo. Kadamdam kang aksidente to sa Silay. Sa tong nagtriplanting sila. 7 gitong napatay mga kabyanan. On the spot ang 5 to. Itong isa ka truck nga nadulaan preno, nagadulog lang. Sino man nagpinsar sa itong mga matay sila sa among adlaw? Wala gid. Wala gid. Now, but sing ganon, mabot ang panahon nga kuwaon kita sang Ginoo ang pamangkot ano ang aton nga ginabuhat sa aton si katawo. Ano nga aton nga ginahimo sa aton si katawo kay mintras buhi pa kita kinahanglan pamalandungan tana. Kay maabot ang panahon nga mag-atubang kita sa Ginoo, mangkuton kita. Anong ginahimo mo sa kabuhi mo nga ginhatag ko sa imo? Na, di ba mo? Insakto. Ina vlogging gamit mo sa imo isig katawo nga maayo o kon gingamit mo na bla sa pag lapak sing ila dignidad, sing ila kinamatarong kag bisan ang ila mismo oras kawaton mo pa. Sakto gid. Nan. So pamalandungan to ng mga kauturan kay man nga agi-discuss na mo ni Mami Flor. Idamo na subong nagkalamatay Damo na kaayo Kuya Hel. Matulog lang pagkaaga. Why na? Hindi nakabugtaw, no? Pareho ni sa hinablos ni Mami Flor, nag-ayo siya nga mapauli siya diri sa Negros kay tiis Manila siya. Pila gani ka tuig Mami Flor? 10 years? 10 years nga wala sa kapauli. Wala ka pauli. Nag-ayo in taon, excited nga mapauli. Te karon to no, pasensya lang gid pero muna mapauli na tuod pero ara na sa iyang katapusan hiligdaan mga kabyanan. Amo nang subo gid doon mga ka-ES. Masaling bodo grabe naman ang ilang program ni Kuya Hel ka-OA naman pero tuod na bala. That is realidad nga aton ginaistoryahan mga kabyanan. Ano mo lang kita diskalibutan, gakaon kita kanon, gainom kita tubig, kaga nga aton kabuhi, nahadlaw kita magmasakit, nahadlaw kita magutman. Pero kung ara ka na sa piyak ng kinabuhi, wala na to ya gutom. Wala na to ya tanan. Ang imo ato bangon lang to galing kung anong aton mga binuhatan. Kung anong imo binuhatan. Sang buhi pa ta. Di ba Mami Flor? Kung namin isang discussion, tapos pong careful kita, no? This oras ang kagabihon, Mami Flor, panirado gig ka mo. I-check up ang mga i-check up gid ang mga pertahan basi kung way na sirado bla. Kay man may isa di ko no kabalay ginsaka Mami Flor ho. So careful kita. Kag mangin vigilant kita mga kabyanan. Dapat may mga may mga radio handset kamo or ang cellphone ninyo alert. Dason bulig kamo hindi lang magsalig sa tanod. Insakto gid. Mga purok mga kabyanan, mga purok leader, i-alerto nyo pumuluyo nyo. Nga masigbantay kada gabi kay para nga at least kung sino gid man gapanaka ni madakpan bla. Man. Madakpan. Pamutangin nyo CCTV inyong kung wala gid man nang ground bla.
nga pagsaka mga kurente. Oh. Hindi. Si mga kasala ta. Hindi inang Oh. ang himuon Oh. isig bantay na Masig nakita sa bantay. aton panimalay. Isig bantay. Oh, isig Correct. bantay na lang ta kay hindi ta man masalig ang Dito na yung mga... aton panimalay sa mga kaupod Kaya naton yung mga tao. tanods ta, Oo. naton tanod, damo na sila Oh, ginawa. damo ni sila ya Hindi lang balay mo obligasyon. ginatanaw nila ni. Oh, dapat bulig kita, Mami Flor. Pagpuligay na lang kita Oo. nga aton panimalay kita man bantay kay Oo, correct. kada isa sa aton maghatag kita obligasyon sa aton panimalay oras sa gabihon. Oo. Kay man hindi na naton mapulong amuning gamanahan ang balaklon gamat-amat naman nun hina ang obrahan Oo. sa asyenda. Ti ang iban sini nga wala mahimo masugod naman ni ang natawag lang nga problema naman sang kinawat. Pero tani, kung kapamati ka mo nga nagahimo sina, hindi pod ka mo magpahapos kay ang inyo ginapanguha panginabudlayan mo na Oo, sa bala. mga tao. Oo, man. Kaluoy man na abi nato nakuha na nato na wala ta kabalo gali na kwarta nga nakuha naton o ina gamit nga nakuha naton Kinabulayan man na. kinabukuan kinahanglanon Oo. ginkuhaan naton. Ha? Example, nakakuha ta kwarta sa isa ka balay. Example lang na. Gali na nga kwarta galas tuho na kay may ginhingagaw nga kabuhi. Oo, insakto gid na Oh. poon. Anong batsagon mo sina pakaon ng pamilya mo sa pahapos nga pamaagi? Insakto gid na Kung kuya hindi yun. man nimo mapakaon pamilya mo, ikaw man lang abi naggastos ka og galingon mo tungod sa ginkuha mo pero pamangkot kargo di nabatas man sa konsensya mo nga nanguha kasi hindi imo. Insakto gid kag hindi man sa magmanggad sina nga bagay tagpilam lang kaadlaw kag maubos. Hindi ka man magmanggaranon. Oo, hindi ka man siya sina. magmanggad nga amang hilabot. Oo, dason abi kung daw wala ka na gidabi mangita-ngita da ginagmay nga solo sideline abi tinga manguha gid man ta abi, di ba? Eksakto. Pahapos na iya mga kabyanan, ha? Hindi gid pag ang cellphone hindi gid pag ano ni pag himuang hala puro na lang social media, puro na lang to tanaw sa hindi maayo nga talanawon. Dapat alert man ang aton cellphone sa pagbantay sa hindi lang imo balay kundi sa imo man mismo palibot. Ha? So, amo na mga kabit. Uy, Mami Flor, damo-damo na tanatakol. Okay, at least masuling man bala ning isa-isa kay Kuya Hil, hindi lang puro lang takwan ang ginadala naton diri Puro kundi lang problema, dapat puro mga pan. announcement Oo. man para sa kalinungan man sa aton barangay. Bulig kita sa aton barangay sa mga sa pisan order kung anong ginapapakuan sa aton pisan order ug yun kita ang mga pumuluyo, ha? Abi mo Mami Flor wala sang malain niya matabo sa barangay kung ang mga pumuluyo ga isa, Oo, gaisa sila. di ba? Oo. Dumduman ko to sa una Mami Flor sa isa ka barangay diri sa Negros Occidental may akyat bahay. Kagatong akyat bahay Mami Flor makasaka sa sisa kabalay nga kung may mataypan siyang bata man o kung dalaga o kung may bana basta nataypan niya antes siya manao ginamulisyahan niya Ginagamit niya. ginagamit niya karon Mami Flor kay ugyunan sang pumuluyo og gihugpungan Mami Flor dakpan gito. Oo, ikay man Dakpan? naghugpong ang Abi kabilugan. mo, ano ginhimo nila? Antes nakalabot sa polis? Napi gitong iyang atubangan. Okay nga, grabe ang kastigo sa iya. Oo, Hindi na mapunggan sang pulis ang kaakig sang pumuluyo mo. Di ba? Oo. Hindi na. So, mga kabyanan, ang kwan sini, ang leksyon sini mo ni. Hindi na ta maghulat pa nga mo nang matabo sa aton. Kinanglan, kabalo kita manilag, kabalo kita magtanaw, kagang nami gid bulig kita sa barangay. Bulig kita sa aton. Hindi kay bulig kita pasaway. Hindi bulig kita paluntad sang kalinong. Why ni patanod-tanod Mami Flora? Oo, Oh, why ni palalaki-laki, why ni pabayi-bayi? Insakto gid. Kon kabalo tayo kwan sa aton kaugalingon kag magbulig sa aton palibot. May bit-bit ka lang nga gulo gamay nga dason Mami Flor kung ikaw bla sa imo barangay o purok gapataha ka tahaon ka bla nila. Insakto gid Kuya Hil. No, totoo na. Insakto gid. Tahaon ka bla nila. Kasi nga, uy, tuod na blang ila ginahambal bala. Ay, bisan amula na sila, talahaon ba na sila. Kundi maghambal. Oy, di naman kamo kamutar ka na kisa may mga may masugata ka mga pamatanon mambal. Oy, di naman kamo, chay, toy, diri lang kami oh. Oh, hindi na kamo magpalayo pa ha. Oh, chay na di bla, mambalan. Pati amo to sa unan. Uy, mapulit na ta kay gisaway na tabla. Nan, bot sing ganun talahaon ka.
Oh, di ba kanami isina nga feelings? So mga kabyanan, ha? Bawo. Tawagal ako kay Jacqueline sa nga Negros Occidental. Nagapanoigon karon sang 31 anyos. May duha ka bata kag wala sang bana, Kuya Hil. Natabo ini nga kon nga ginatawag ko ini Mami Flor kag Kuya Hil nga nabiktima ako sa gugma. Inatabo ini isang nag-edad ako 21 anyos, Kuya Hil, kag Mami Flor. Ang isa sa ako na problemahan, kay kadasig sa akon ma-in love, kadasig sa akon magpati sa lalaki, kag kadasig gid sa akon maghatag sang pag tudtuod gid niya pagigugma. Ubos-ubos gid mo. Ang nobyo ko una, may asawa, Mami Flor, kag Kuya Hil. Bisan pa kabalo na ako nga may asawa siya, pero nagasigi gyapon ako kay nagasalig ko sa kaugalingon ko nga biyaan niyang iasawa kag ibayloya ako. Tob-tob nga nagbusong ako, Kuya Hil, kag Mami Flor. Pagbusong ko, nangindulaan ang nobyo ko nga daw kasubong bala sang isa ka damgo na lang, Mami Flor, kag Kuya Hil. In short, wala ako katapos sa eskwela. Kay nagbusong man ako sa akon nga una nga anak. Tob-tob nga ginbaton gyapon ako sa akon ginikanan. Anamian ko lang, Mami Flor, kag Kuya Hil, kay suportados lang tama sa akon. Ginbaton nila ako sa pasalig ko man nga hindi na ako magliwat. Kay nabiktima na ako sa una ko nga hinigugma, Mami Flor, kag Kuya Hil andan. Tob-tob nga nagligad ang mga tinuig. May nakilala naman ako isa ka lalaki nga nangaluyag naman sa akon, Mami Flor, kag Kuya Hil. Kinilaging kapaindi-indi ta kay nanatay anak. So sa ulihin na develop man ko, Mami Flor, Kuya Hil andan, nahulog naman ang akon buot. Tob-tob nga ginbaton ko naman siya nga nobyo ko abi, Mami Flor, kag Kuya Hil andan. Ginpasaligan niya ako nga hindi ako anay pagtandugon mintras hindi pa kami nakasal. Tido nalipay man ko bla, Mami Flor, kag Kuya Hil, kay bisan pa may bata ako, may nagrespeto pagliis akon. Isa sadto kagabi, Mami Flor, birthday ni mama niya. Gin-invite niya ko nga makadto kami sila nga balay. Di karon kay tuod man, magabot namon perting kinaon. May ladies drink dito. Inom-inaman ko ginagmay, Mami Flor, kag Kuya Hil andan. Tob-tob sa napadamo ang akon nga inom, kag dito na ako natulog sa ilang nga balay. Wala ginamo na pungga ng isa kag isa, Mami Flor, kag Kuya Hil. Sa sadto gid nga gabi, ginpoksi niyang akon nga bituon. Tisiling ko, sling mo, antis mo ko poksyon, mapakasal tanay. Masigurado naman ang makasal ta. Ihatag na lang nabla sa akong plan, no, padugayan mo pa na. Te, Mami Flor, kag Kuya Hil andan. Di ako man yan na nakainom naman. Ikaw nakabatsyag naman sa ginatawag nga siguro nagdako ang akon nga power. Dangin high voltage ako. Why ko na ginapunggan, Mami Flor, Di nagsalig man kuya mo nga, ti sige total ipakasal mo man ko. Ti gihatag ko na gani sa tao nga way ko nakasal, kag way ko ka siguruhan. Ikaw pa nga may siguruhan, mapakasal ka na sa akon mo. Ti natabo kami, Mami Flor, kag Kuya Hil. Tugtog nga nagsigi-sigi na. Pirmi na kami katabo kung makatsimpo lang nga duha kami. O kung kisa galagaw kami, Mami Flor, Pag Kuya Hil andan, tob nga bumusong naman ako.
Pagbusong ko Mami Flor kag Kuya Hil, nakabatsa gyapon ko kalipay kay nga nalipay man siya. Pagbalita ko sling ko, nagabusong ko blang. Di ano ni sanot ang pakasal niya. Amo na ginahulat ko, magbusong ka kay mapakasal na ta. Mami Flor, isa kadlaw naglisin siya pa Manila sa ako ng nobyo ko. Naglisin siya sa akon pa Manila sa ko no. Pag pa Manila niya atisling ko ti, paano lang ko kay busong ko. Nya total kabalo naman ginikanan mo. Kagabalo naman ang ginikanan ko ang kabusong ka. Hindi ka na magkabala ka. Puli ka to sa amon balay kay pag-abot ko halin sa Manila, mapakasal ta. Nagpuli ko Mami Flor sa balay sang migo ko. Dito kag sa pagpauli ko Mami Flor, nangin matawhay gid man ang amon kabuhi upod sa iya pamilya. Kag baton ako ni mama kag papa kag ipasensya nila ako subong man ang pamilya ni sang ako ni nobyo, lapit ko pa mamensyon. Sang pamilya sang nobyo ko. Mami Flor kag Kuya Hil, langga ako sang ginikanan sang akon nga nobyo. Tob-tob nga nagligad ang mga binulan Kuya Hil andan. Nagapadala man siya sa akon sang iyang sweldo. Ti sino man bala magnumdum Mami Flor kag Kuya Hil andan nga nagaluib ang nobyo ko sa akon. Isa ka bes na ukayan ko ang iyang Facebook. Naglain ang iyang profile pic. Paglantaw ko Mami Flor, babayi na. Siguro mulumanghod lang sa akon gamay. Ginchat ko siya singko nga ang babae ning profile pic mo. Sini niya sa akon sino niyaw? Oy, tinawagan ko Mami Flor kay nakibot ko nga ambala niya ko sino ni. Babayi ang nakasabat Mami Flor. Kag namangkot ko sa iya na ginagamit mong account sa ako nobyo. Nya nobyo ba imo nga akong nobya is na gabusong gani kusbong. Nag-video call ko Mami Flor. Gabusong tuod ang babae. Gabusong siya matuod Mami Flor. Way ko anay nagdali-dali pero ginakulbaan ako eh. Ginpamangkot ko nobyo ko. Tub-tub Mami Flor nga tuod kay confirm niya sa akon. May nobya siya sa Manila. Kagagabusong gid man. Gintayaan sa kuno armas sang papa sang babayi. Kay ipakasal kuno sila nga duha. Kay kung hindi sila kuno magpakasal Mami Flor, duha lang kabutang either mapatay ang nobyo ko o kon ipapreso ya ini. Tungod ang nobyo ko dito ga obra sa ila Mami Flor. Mami Flor kag Kuya Hil, nakibot na lang ako sang isa ka adlaw sina. Ginhambalan ako sang mama sang nobyo ko nga papulion ako sa balay. Kay wala naman kuno tsansa nga magin kami sing iyang anak. Kaya ang iyang anak mapakasal na sa babae nga sa Manila, Mami Flor. Naghilibion ako. Kag wala na ko sang mahimo pa kundi bit-bit ang akong mga binagtong pulis balay. Pakitluoy naman sa akong ginikanan, Mami Flor. Tuod man ginbaton ako ni mama kag papa pero may bahad na nga upod. Siling ni papa, kung madisgrasya pagid ko ikatatlo, Mami Flor, hindi na lang gid ko magsaka-saka pas balay kay hindi nagig ko nila mabaton. Kag palayason nila ako, bit-bit ang duha ko ka kabataan, Mami Flor. Mami Flor, nagluhod-luhod man ko. Kag nagapangayo man nga tagaan ko nila liwat tsansa. Tagaan ako nila liwat tsansa, Mami Flor. Nagligad naman ang mga tinuig, nakabata na ako sang ako ni kaduang anak. May nangaluyag na naman, Mami Flor. Pag pangaluyag naman, Mami Flor, dalion ko lang istorya kay di man kanta istorya man eh. Nasurrender ko naman ang akon lababo, Mami Flor. Amo na karon ang akon problema. Basi magbusong naman ako kag bayaan naman ako, Mami Flor. Anong himuon ko, Mami Flor kag Kuya Hil? Ako si Jacqueline.
sang Negros Occidental. Laygayin ninyo. Ay, nako mga kabiyanan, na muna, ambot na lang. Problema ni Jacqueline ba to? O, Jacqueline. Problema niya, si Jacqueline sang Negros Occidental, kanigong nabiktima siya sa unang gugma. Sa ikaduhang gugma, nabiktima na pod. Karon na ay katulo. Wa man niya gisulti nga nag-break kay sila Mami Flor. Ang iya lang ginambal, nga na-surrender yan naman ang iyang lababo. Maning yan nagyambal. Pinakasakit, ginpapuli siya sang iyata ni Ulugang anon to Mami Flor. Ate, bilang ginikanan, ginbaton Gyapon sa siya Iloy. Ginkuan gyapon sa siya Iloy, hindi siya mabatas. Pero may bahad na Mami Flor. Ano to ganing bahad ay? Nga, kung magdisgrasya paliwat, ano gani? Bitbiton gitong duha ka bata. Biton ang duha ka bata ka, ganon gani pa, layason. Ano gani, mga sulita gani, dahil panhon? Palayason kag Palayason. ipabitbit gid ang duha ka bata. Ipabit-bit ang duha ka buto. Ano ganing ipabit-bit dahil ang duha ka? Buto. Ang duha ka buto. Hindi na mo hinayon kay kun hinayon mo malain yang ano. Wait ang duha ka buto. Ahay Mami Flor, ano ning natabo kay ikatatlo. May nakilala siya. Di ba, no? May nakilala mas ikatatlo. Abaw, nagpasalig man po to. Nadala na po siya sa pasalig. Hangtod nga, nagisugot niya, kag surrender na po siya yung lababo. Karon yung pangutana, what if kung magbusong siya? Ano na lang himuon niya? Mami Flor, anong malaygay ni Bika Jacqueline? Kay sa permiro, gidawat, kay ginatawag nga disgrasyada. Disgrasya, Ikaduha, pasensya kay disgrada. Disgrasya, gyapon. Sa ikatatlo ni nga matabo, kung bumusong pa sa hungod na ni Jacqueline. Kapila lang gid man disgrasya, ina sa tani. May arat na sa tani, ibala, may natun-an na sa tani siya kaugalingon. Nga dapat nga likawan niya inang bagay kun pananglitan manggid nga nagatagbo-tagbo sila kay isa sa ila naluyag mangaman na lang siya para ini sa magbusong Tani. Kay may bahad na ra ba ka taon dai Jacqueline sa imong inahan o amahan naunsa naman akong kun muburot ka bigka usab unsa naman tawag mo basi tigbason nga nagid sa imong inahan amo ni Jacqueline ang ato mahambal sa imo unta tinana kag paminsaron mo ang imo palabuton kag palabuton sa imo duha ka bata Total kay nakuha naman gid na surrender naman ka mo imong lababo nya ga kuan ka basig magbusong ka mga man lang gid siya imo na lang guro day kuanon day sigurohon pila ano ka seryoso ining lalaki nga ikatatlo di ba Mami Flor? Kaya sa mong on pa man isla ako nang bala kung pasalig man ang Japon dapat kaya mo na gani dapat sigurohon na gid niya kay basi kung bumusong naman sa pasalig man basta pasalig gaburot di ka basta sa pasalig budlay ang pasalig kinanglan mangita gid ka ideya kung ano gid ang iya pagpasalig kung pasaliga man unahay ka mo sa pasalig pero galing kay si Pirdi ka gid kay surrender ay pwede mo Jacqueline mabudlay ikaw kay babae ka tapos hindi mo sigurado ang palatyagon sang lalaki kay man ikaw may balik doon ka na nga duha ka bilog ti ang lalaki malay man ni ani mo yaya kung ang pagkababae mo man ang Japon ang lagsun niya. That is why gani nga dapat kinahanglan mang sigurado ka. Siguraduhon mo na gid kung bala sincero sa imo patubanga sa ginikanan mo. Kay para nga mahibalan sa ginikanan mo kag makaistoryahan na sila kung sincero sa imo. Kay da mo na matakos kung may luyag sa imo kung atubangon niya ang imo ginikanan. Ipaprang ka gid sa dalas inyo balay. Ipatubang gito sa ginikanan mo. mo. Kay para nga may kasiguruduhan ikaw nga naluyag sa imo. Kay ang problema base mo day Inday Jacqueline, wala mo ginapakilala dayon sa imo ginikanan mo, ga kusa sugot ka lang dayon, ga ano ka. Tapos wala sa kaminsyon nga nagatubang nga sa ginikanan kundi ang kwan gulpi lang sa bumusong. Ti abi mo Jacqueline, ang nalikawan na sa imo ginikanan ang kahuy-anan. Ang kahuy-anan nila kag
balik doon manimo ang kawianan sa imo bata sa pila ka adlaw. Pero Mami Flor, ang ikaduhan nag-istoryahan na ginislas ginikanan kay Oo, inang nagkuha na ikaduha. nagin man na sila nga mapakasal. Oo. At so ginkuha na siya gani gintinir na siya dito sa pamilya sining Oh, lalaki. ti ano mo gani Oo. Kuya Hil kay Pero ning kay katatlo daw yan gina-mention. Oo. Nahadlok na siguro magpatubang siya ginikanan kay gibaharan na gud siya. Oh, pero gibaharan dapat na gid. ni. Oo. Amo na dai Jacqueline ang akon ma-explica lang gid si imo kag ang akon malaygay. Hambalon mo inang lalaki nga konsinsiro sa imo nga may duha ka kabilog bata. Dal asa sa tubang si imong ginikanan kag ipakilala kag para maistorya nila kung bala sinsiro sa imo. Kay man balik dun mo may duha ka na ka bata ti. Insakto na awag pagpakasala kay ang imo ginikanan amo makaluluoy Gani. nga imbis malipay maglain taon ang buot sa imong ginikanan nga pirmi lang nimo pa dalaan og mga buto nimo. Oo. Gakatigulang ang imo ginikanan. Ano naman ang mahimo nimo? Kay maayo lang asa mintras ara ka lang sa puder si ara lang ang imo ginikanan sa imo puder kun sa pila ka adlaw ano madangtan sino ang mabulig sa imo. Kag wala na ginikanan mo Oo. abi, mano ka. Maano no? ka? Ti amo na nga para nga sigurado ang ikatatlo na subong nga lalaki dala asa sa poder sa imo ginikanan ipakilala kag didto ipahambal kon bala sincero siya sa imo mga buhi nga may duha ka kabilog nga bata subong. Tani Inday Jacqueline tani hindi ka lang alay magbusong no? Oh, mga man siya mga. Kon ari na lang sa practical nga laygay bla. Panilagan mo kung mag-abot menstruation mo. Hindi kay tama nanay, stop na. Oo, totoo hindi hindi niyo kapag ano niya grabe kung mag-laygay. Pero Sakto, practical na. Oh, sa practical nga ibagi pagi. Kung mag-abot ang menstruation mo, hindi ka na maghala ka patandog pa. Kaya nga aman, karon magpasalig. Kung mapatandog ka man liwat nang may kasiguruhan na gibla mamitor. Oo. Ha? Kay hindi ta mapulong mo basi kung magikatatlo na ni kagtuod si Kuya kasing ginikanan mo bot maano ka. Kaluluoy gi ka. Maano kaya Jacqueline? Oo. Di may lang kung manggarano na sa Mami Flor kaya dapon kan Mami Flor. Kaluluoy gid sa Oo. duha ka bata. Ang duha mong gikabata among Correct. makaluluoy kon palayason ka sang sang ginikanan mo. Kay tungod sa kawianan nga ginhimo nimo sa ila mabaton ka nila pero base sa ikatatlo hindi ka na nila mabaton. Kaya man ining mga lalaki ni, dala na ko di. Pero buot ko mga kabyanan na. Ini mga lalaki ni Abi, mientras ka daw tanaw ni mga daw makagani. Ito, amo ginang halang patsakay, tanan na lang pasalig. Di ba, Mami Flor? Amo na yan, tutuod lang. Hindi nyo ko pagambalang pero totoo lang, may mga lalaki, hindi tanan ha. May mga lalaki nga grabe kuan bala sang oportunidad bla. Ini chance ni kinakahumok ni ilong. Ato ni diskartehan be. Dumadala na sa diskarte. May ara mga lalaki nga mo na may ara sina. take advantage bla nga ginatawag bla. Na pero kung makasalapo kag lalaki nga seryoso bisan ano ka pa Jacqueline, planggaon niya ka na yan. Bato niya ka na. Bisan ano ka pa. Di ba, Mami Flor? Hindi niya sila niya nga kumo lagi kay may bata ka. Wala na sa may maseryoso si mo. Hindi. Hindi oy. Oo. Damo basta liwaton mo lang imo kinaiya. Correct. Kadamo gid sing mga babae nga damo bata nga Nakapamana. Soltero pa gani. Soltero pa. Bisan di pa gani soltero, basta kay example abi karon may lalaki nga nakapangasawa na siya. Kaso nang yabi asawa, wala na. Pero ikaw, nakapamata naman. Di, base ka mo ginang gisurte nga doa. Bot sing ganon, hindi lang tamangita soltero. Kung may arama lang nga lalaki nga bisan may pamilyado na nasang una, subong wala na, mga bata na lang ginatin pa nyabi. Kag handa siya magsakripisyo, kag magbaton sa imo, bisan ano ka pa, go! Kanang may kasiguruhan ba? Ayaw nang wala kasiguruhan. Kinahanglan, amo na ganing ambal dahil Jacqueline, Kuya Hil, practical, kinahanglan, may kasiguraduhan. Nga para nga hindi ka taon kuanan sa imong ginikanan kay lisod ra ba kaayo ning may duha ka kabuk bata unya way bana. Kagalain pa na sa prangka nga istorya, kalain biya ng bata ni mo lain tatay Jacqueline. Tuod ginamay. Moingon na nga kana ganing naay usa ka bata nga ingon siyang bata nga nay
Nga naman yung mga baktin na gaduko mo na yung maglakat. Di ba? Naistorya ko na na. Oo. Nga naman yung mga baktin na gaduko maglakat. Ingon sa nanay nga. Mao ginaanak kay mga baboy sila. Dili na yun. Naulaw na sila na kailang tatay butakal. Oo, bitaw. O, di ba? Oo. Mauya gito. Tuod yun na kay tatay sa mga baktin butakal. Diba? Bitaw. Oh, ina totoo lang ina. Way ko galain si mo Jacqueline. Ang lain lang di kon. Anang naluoy ko bla si mo kay kinasig si mo magsalig. Oo, gani no. Ti sa ulihi mabiyaan ka naman. Tiyang wa gid sang kabataan mo to mo na. Subong may sorry lang gid may mga iba nga daw bay ida kay masaling abi lain man sa una lain man subong. Hindi pa na ninyo mabatsagan. Hindi pa na nimo makakuanan subong. Maabot ang panahon nga magtigulang ka Jacqueline. Sukmatan ka sang kabataan mo. Nay nga lain kami tatay na yaw. Oh, di ba? Oo. Nga amo ni man, nga amo na ginimo mo sa amon man, nga amo ning kabuhi nga gin ano mo sa amon man. Amon din na naton hulaton Inday Jacqueline. Ang kabataan, hindi na naton hulaton. Kaya nga mabuti ang panahon nga masakitan kita mo. Oo, kita nga ikaw nga iloy, ikaw gid makaluluoy sa pila ka adlaw sa sinukmaton sa imong kabataan. Ikaw karon okay ka pa kay Huben ka pa. O okay pa, bisan mo, buta naton lailain patatay yung bata mo, choice mo na mo. Imo na yagin pili. Gusto mo na nga sitwasyon, maglain-lain tatay bata mo. Ang pamangkot, magdako ang kabataan mo, maglago, ikaw mag-edad-edad na. Ay, hindi ka kabati, malain niya istorya. Ang pinakasakit, Jacqueline, nga madulaan sila respeto sa imo bilang iloy nila. No? Pero kung ipakita mo sa kabataan mo, bisan lain-lain sila tatay, kung ipakita mo sa kabataan mo nga nagpursige ka, naninguha ka para sa inyong pamilya, para sa imong buwas damlag sa imong kabataan, baskin amo kasi na Jacqueline, ipabugal ka pa nila. Sakto. Oo. Ipabugal ka pa nila kay man. Ay bisan na mula ning amo nila lain kami tatay pero napadako kami kag nadisiplina kami sa insakto. Insakto. Pero karon kung pabayaan ta sila, ginuuna tang aton kaugalingon. Ha? Mabot ng panahon. Masiling sila. Nanay ka lang namon kaysa imo kami nagwa. Pero diin man ang imo pagka-nanay sa insakto insakto. Di ba? So, Mami Flor ba daw gabay pa no nakarelate kita sining mga nagpadala sa aton Mami Flor. Kita diri igo raman ta magbaton Mami Igo Flor. naman kita taon magbasa sang ilan ni. Igo ra pud ta maglaygay. Para mangkutanon kag padalaygan igo lang kita mangutana mo kung perpekto may dili. Hindi kami perpekto palariho kita tanan nga wala sing perpekto. May mga problema halos kada adlaw-adlaw lain-lain nga problema nga aton masumalang samtang buhi kita sa kalibutan. Damo pa kita problema nga maagyan. Pero ang amon diri prangkahanay ta, ang amon diri, kung tumana ninyo amon ginalaygay, pwede. Pero hindi pod, no choice. Okay kami may mo. Kay igo man lang kami mag-sticker sa inyo. Kamo man pod ang kadala sa inyo kaugalingon. That is why gani. Nga ang programa ta, ano bala, isay-say kay Kuya Hil. Kay ginasay-say diri ninyo ang inyo mga problema. Kag kung kutob sa amon masarangan, sa amon nga matudlo sa inyo, amon ang amon ginalaygay sa inyo. Do you think why kami problema ni Mami Flor? Araw sa radyo kakadlawanay kami duha. Pagkabulagay na mo ning duha, pag humana mo programa to na. Mansig na kami atubang sa mga problema. Amo na ya tutuod kin mga kabyanan. Amo na nga mon diri sa microphone ang kabuhi namon. Mag-entertain kami sa inyo, maghatag kami sang kutob sa masarangan namon yung mga laygay o kon mga opinion namon. Pero pagkahuman sa microphone, lain-lain man yung problema atubang namon mga kabyanan, no? Okay, sige. Ang ato ning ginaano Mami Flor, ang ilan ang ginapadala tutuod ni kalatabo gina realidad Mami Flor. Di ba ano pa kon ining nagapadala diri sa aton kasaysayan nila. Kon ang nagapamati kung matabo man sa inyo may balasihan na kamo. Di ba Mami Flor? May balasihan na kamo. Ay amo nang gilaygay, ay amo nang problema daw mo man nabatian ko. Tuod na kay man nga sa totoo na nga bali Mami Flor, kada adlaw-adlaw may lain-lain kita nga nagakalatabo sa atong kabuhi. That is why hindi magdula pagsalig si Ginoo. Insakto gid. Mga muyo gid na. Sa ano man mga problema, ano man yung mga bisan kalipay pa na hindi gid mahadlok, hindi gid magistorya si Ginoo. Kung maabot sa ato ng kasakit, problema, pasalamat yapon ta, Lord. Salamat.
Oh, salamat kay maskin tuod mo ning ako na baton Lord nga may kasakit ko, may problema ko pero buhi kami. Kagway kami sakto, nagutman. Salamat Lord. Ikaw Mami Flor, kaya mo magpasalamat bisan may problema ka pa? Kaya ko Kuya Amo Hil, na yan. salamat. Oo, amo na yan. Kay man, kung hindi iya kapag tagaan ni God sang problema, No. hindi mo sa pirmi madumduman Correct. sang hugot sa imo tagi pusoon. Namo Pero kung may problema nga ginhatag si God, Oh. dira man imo mabatsagan ang tuod-tuod mo nga pagdangop sa iya. Correct. Kay man agyan mo pangahibi sa pagpangayo bulig sa iya. Oo. Ang subo lang galing kay kung kaisa nakapangayta ta bulig pag bulig sa aton bisan pasalamat kita mahuya kita magsampit. Hindi Kuya Hil. Dapat pasalamat gid. Ako tuod Kuya Hil makasasala man kuno Oo. kay sa pag hindi naton mapulong ang aton baba nga correct. makabuhi ta istorya sa pareho ta. Oo. Pero bisan sa ano nga bagay Kuya Hil, bisan mang laba ko pagkatapos sa panglaba masing ko yan salamat ti Ginoo gagi ubayan mo ko natapos ang akon obra. Oo. Ako Ako gani- ano nga bagay ka pasalamat ko Hil sa Ginoo. Okay man. Oo. Kung wala ang Ginoo, wala man kita Correct. gapagsay-kisay sa babaw sa kalibutan. Correct. Ako gani Mami Flor makibot na si White Rose kisa. Singgit lang ko gulpi. Lord, salamat. Ayaw gid salamat bisan sa ano nga Salamat. bagay mga gid salamat. Hindi lang ta mahadlo, hindi lang ta magdula pag salig sa Ginoo. Kay kon ang tawo nagapasalig sa aton, laban pa na sa hindi patuman, pero ang Dios na gani magbulig sa aton Mami Flor, sigurado ginaya. Oo, insakto gid. Sigurado. Kabuli gid Kuya Hil ang Ginoo sa aton kapinagid kun hugot gid ang imo pagsalig sa iya. Ang imo problema tagaan niya gid tuod solusyon buligan. Correct, correct, correct. Kay naagyan ko na gid na sa akong kaugalingon. Ay, bisan ako Mami Oo, Flor. naagyan ko na gid na. Kadamo na sang Ginoo ang ginbulig sa Ginoo sa akon sa pagbalatian ko sa nagatabo nga mga disgrasya ko. Oo. Ginaubayan gid ko sa Ginoo. Salamat sa inyong pagpamati mga kabyanan. Sa ngalan na lang ni Assistant Manager Madam Elsie Palmasinggoy sa pangalan ni Pare Noel Bugna. Sa ngalan sang bugos nga persa sang ESFM. Ako naman si Kuya Hilandan. Nagapasalamat gid sa inyong mga kabyanan. Kagabay pa ang Dios magpagkamayo sa aton tanan. Sa ngalan Toto PJP Nyapil. Bye-bye sa inyo tanan. God bless us all. Buwas naman. Nagahatag ka buhis ang imo mga problema, utang nga wala na bayran. Timbaylo ka sa iban sang imo nubyo o nubya, kabataan ganaga pato sa ginikanan. Bana nga pala hubog kag nagapanakit pa, asawa nga tahor, nagagubas ang pamilya. Isay-say kay Kuya Hil, magkapamati sang imo problema. Sa radyo ipasakop, nakasaysayan mo, iyay drama. Isay-say kay Kuya Hil, may panamyaw na may musika pa. Kadamos ang mga problema, labi na sa gugma. Sari-sari nga mga istorya, diri mabatian kay Kuya Hil. Andan nga programa, ariman si Lolo Pirto sa Dear Kuya Lo, mag-a-advise sa inyo. Isay-say kay Kuya Hil, magapamati sang imo problema. Sa radyo ipasakop, nakasaysayan mo, iyay drama. Isay-say kay Kuya Hil, may panamyaw na may musika pa. Kadamos ang mga problema, labi na sa gugma. Sari-sari nga mga istorya, diri mabatian kay Kuya Hil.
Andan nga programa ariman si Lolo Pito sa Dear Kuya Lo mag-advise sa inyo. Isa-isay kay Kuya Hil magkapamati sa nimo problema. Sa nimo problema. Sa radyo ipasakop nakasaysayan mo. Iya-i-drama. Isa-isay kay Kuya Hil may panamyaw na may musika pa. Kadamos ang mga problema, labi na sa gugma.